Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pila ka mga konsumidor ang gikakibot sa hinali nga pagsaka sa ilang bill sa kuryente. Ini matapos ang gipatuman ang 2 ka piso nga saka sa kada kilowatt-hour sa bill sa kuryente. May report si Nico Delfin. 1,300 pesos sa ang bulanan nga balayran sa kuryente ni Herlin Malone sang Purok Malinong sa barangay Takuling. Pero naglibog ang iya ulo kundiin kuhaon ng inugbayad sa kuryente matapos mabaton ang masobra 1,800 pesos nga bill halin sa Central Negros Electric Cooperative. 500 pesos ang ginsaka sa iya balayran. Mugani nakibot ko kay nga nagsaka ni nga isang unang may ref na kami tapos may sound 700 plus lang ang amon balayran ti nga subong nakibot kami kay naglabot man 18 plus lagi hatag Masarangan aihan nga mo ng balayran subong. Di gani kami kabayad subong kasi maotdan pa kami. Security guard ang trabaho sang live-in partner ni Herlin kag may duwa na sila ka mga magagmay nga kabataan. Ang iloy nga kaingod balay ni Erlin nga si Luzminda Sobremisana nalipay naman nga may buhin nga kapin isa kagatos ka pesos sa iyang bulanan nga balayran. Ini makaligad nga ginbuhinan man nila ang paggamit sang aircon kag iban pa nga electrical appliances sa balay. Buhay ko ganda tanan mo magwasing ko patay na tanan niya. Wala kag aircon, wala kag washing machine. Kusang una gagamit ka washing machine. Nagwa nga may pagsaka sang masobra 2 ka pesos sa per kilowatt hour sa 14.18 pesos nga residential rate sang Seneco nga ginpatuman karon nga Hulyo. Sa advisory sang Seneco, ang duga nga balayran ang tugas sang saka sa generation kag transmission charges sa tunga man sang pagsaka sang bilis sang produkto petrolyo. Nagapabilin sa piso kag 18 sentimos ang distribution charges nga ginasukot sang Seneco sa mga konsumidor. Ginalauman naman sang Power Watch Group nga kuntani mapatuma na sang Seneco ang pag-refund sang 238 million pesos agud mabuhinan man ang palasanon nga balayran sa mga konsumidor. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.